Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tubtob last 10 sang gabi. Humalin Lunes tubtob Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, on minuto kag maga alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Magapangalagad naman kita humalin subong nga oras. Tob-tob last days para sa pagdala sa mga informasyon, mga balita nga dapat mahibaluan sa aton nga mga listeners kag mga viewers. Sa mga listeners kag mga viewers, please like, share, and follow our Facebook page Iloilo Newsline. Kag hindi maglipat nga mag-subscribe kag turn on notification para ma-notify kamo sa amon nga YouTube channel Iloilo Newsline. Sa mga Ilonggo sa iban nga lugar, mga Bisaya, mga Tagalog, Kapisinyo, Akyanon, kag subong man, sa iban pa naton nga mga listeners kag mga viewers nga mga Ilonggo, musta na kamutanan? Sa mga bata, i-observe nyo gid ang curfew ordinance, maghinaw o kon magpaniben na kamo antes matulog. Palihog padala kamo diri sa sang inyo nga mga comments, suggestions, reactions, kag ipadala lang diri pagi sa Iloilo Newsline. Salamat sa Facebook management kag sa YouTube management sa pag-allow sa aton nga maka-broadcast live para nga makaserbisyo naman sa mga pumuluyo, mga listeners kag mga viewers kag sa malabutan sa ngamon nga pagwaragwag sa kumusta na kamo kabay pa nga okay lang kamo tanan. Kung may palawag ka mga negosyo, please text or call sa 0929-254-4135. Ay na, grabe kainit. No, grabe, singkal kainit. Halong-halong gid ang tanan. No, hindi gid maghatag sang kumpiyansa. Kay singkal ka tama kay budlay na madamo na nga may mga kilala na kita gani nga nagakalatumba lang. Bangod ka sa kasingkal sa nga init disgrasya kasi ni. Kapin pa nga may high blood ka, nga taas ang imo nga BP, madisgrasya ka gid ni. So halong-halong gid sa atong nga mga listeners kag mga viewers hindi kamo maghatag sa nga kumpiyansa. Kay base mabutang kamo sa alang-alang kag kung hinali nga dalon kamo sa ospital, kapin pa ibutang kamo abi sa infected area, base madisgrasya kamo, ma-charge pagid kamo sa COVID. That's why nga halong gid. Tanawab lang nagulpi nagtimbuok to ang mga na-infect sa COVID-19 sa Negros Occidental. Grabe nga pagtaas to. Masobra 200 ang mga na-infect sa COVID-19 sa Negros Occidental. Kaya iti kalabanan to, mga palabulang mo, no? Iambala na gid sila nga magpahimunong. Himba niya waya nagpahimunong. Mo manang natabo sa antike. Tanawan nyo vlog, gulpi nga nagtimbuok man to ang mga na-infecto sa COVID. Bangod sa bulang, no? Hindi anek paymunong. Gakalam gid ang tail nila. So, dugangan naton ini karon ang dugang nga mga impormasyon parte ni sa COVID-19. Naka-standby na sa aton nga linya ang Pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong nga linya si Charlie Dipra. Mayong gabi. Sir, mayong gabi sa sarang Iloilo Newsline. Ari pinakaling lakas ng panahon karod nga adlaw Sabado, Abril 10, 2021.
Northeasterly southeast wind flow sa gihapon nagapit ko sa extreme northern Luzon. Samtang easterly naman nagapit ko sa nabilin nga bahin sa pungsod. Sa karon diri sa aton sa Western Visayas, labi na sa sudad sa Iloilo, magapangibabaw sa gihapon ang pagkisa magalumon tugtog magalumon nga kalangitan. Ako na generally ako weather kita sa gihapon. Magluwas daw sa mga isolated nga mga pagulan pag-abot sa ako ng gabi dalas ning easterlies. May hinatog makasarakan niya hangin magahali na minhan na silangan. Magadala naman sa makana itong makasarakan niya pagbalod sa kadagatan. Ang tansatong temperatura na sa 26 tugtog 30 sentigrado. Ang adlaw nagtuno dala sa 1 kay magabot lang naman alas 5:41 buwas sa aga. Ikaw man yung pinakaling lakas sa panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, sa Lidepra. Madamo gid nga salamat sa imong impormasyon pagi diri sa Iloilo Newsline. Welcome sir, may gabi sa luwat. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. So mo to ang lang sitwasyon sa aton nga panahon, mainit sa gyapon. So hindi gid maghatag sa nga kumpiyansa sa ato nga mga viewers kaga mga listeners naton, ilabi na sa may mga may edad na da kay mabudlay gid basi madisgrasya kita. 6 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aton nga mga headlines. Apat ka mga biktima sa massacre sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Bacolod City, nalubong na. Samtang Christian na tulot, suspect sa massacre, nag-execute na sa extrajudicial confession sa ginpili niyang abogado kaina. Kag tulot naghinulsol sa iyang ginapanghimo. Nagapanawagan sa Ginoo. Ginoo, pasensya ha ako about to yung mga nagkalamatay. Surgical lockdown sa duha ka mga barangay sa Dumangas. Bangod may nagpositibo sa COVID-19, ginkumpirmar ni Mayor Ronaldo Unal Gules. Kag Haro kag Liganes Police Stations, blanco sa gihapon sa identity sang suspect nga nagtiro patay kay Carla Dominic Labuson sa barangay Tagbak Haro, siyudad sang Iloilo, matapos ini nga ginahimo nila ang tanan para nga malocate ang suspect kag kundiin nga CCTV camera ang nakahagip sa iya. Kag may ara man kita. COVID update sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. So standby sa aton nga mga listeners. So unahon nato nini ang party sa nagluntad to nga massacre. Lihog ko noy. Kay para mabalaan naton, no? No, para mabalanta kung ano ang update. Kay ang aton nabaton nga informasyon, ang bana ni Jocelyn Espinosa nombre, nga ginkilala kay Junel, naging kilala ini kay Junel, daway kabot kay Natos Bacolod, kay balan nyo naman nga COVID, kaya so mabudlayan siya nga makapauli. Tiyang apat to kaina nga mga nagkalamatay ni bangod gin pang massacre ni Christian. Igin pang lubong na lang to kaina mga alas 2. Ang mga nagkalamatay ang sanday Jocelyn Espinosa nombre, Remedios Gima Espinosa, bata ni Gima nga si Michael Espinosa, kag ang bata ni Michael nga si Precious Espinosa. Ara sa linya, linya ta, si Junel.
Abi ko ara na kay nagasinyas ka. So, check naton dugay-dugay sa kay Junel Nombre kung ano ang mga impormasyon nga nakalabot didto sa iya. Kay ang impormasyon nga wala siya makahingagaw nga makapauli. Ano man kay na nga naga parada man. Patanan ka mga lungon to. Ging karga sa mga funeral car. Sinundanay lang. Pakadto to sa patio. May mga himata man sila nga nagtambong. Pilang nahot lang to. Kay daw hindi mabaton sa gyapon sa pamilya ang natabo ini sa 4 ka mga biktima. Kadunghan man kaina ang pagkuha sa nga extrajudicial affidavit sa kay Christian. Magsiling kita nga extrajudicial affidavit amo ni blang pag-ako ya nga ginako ya nga siya ang naghimo sang krimen. So that's why pa-executon mo ni siya sang affidavit pagi ni sa extrajudicial confession kay para man nga mabutang black and white, no, kag masumpaan niya. Ang abogado ang ginpili ni Christian nga mo ang maga-assist sa iya sa pagplastar sang iya nga extrajudicial confession. Igin plastar to kay na tanan-tanan, no? Ang iyang judicial extrajudicial confession. So basi mapabati taguro noy ang pagwanto niya pag plastar kay ina sang abogado, no? Gin-finalize na ni kaina mo. Pag finalize to kaina, tigin cover man sa mga katapo sa media dito sa siyudad sang Bacolod. Ilabi na si ang Action Radio Bacolod ang nag-cover kay na sa sine nga pag-execute ni Christian Tulot alias Dondon Tulot. So i-check ta dugay-dugay si Junel why gid signal ay base ato sa isa ka lugar daw ang information to Legazpi dito sa Legazpi City ang ilang barko dito mo hindi man dali sila makapanaog ang kanang suspect lang goro na leo ko i-assess na si para ma-plastar nato ang tingog sa suspect samtang ginakuhaan kina sang judicial affidavit o kon judicial extrajudicial confession niya. So, i-plastar tani, no? Ay para mabatian nyo kung paano siya ginpamangkot sang abogado, paano siya magasabat, kag sang ulihi, hambalan pa sa sang abogado, ano pa ang imo nga madugang, no? Base may ara pa kada nga madugang, kag ginpakita siya ang mga nakuha nga mga ebidensya sang mga pulis, lakip na ang ispading, martilyo, kag mga cellphone, tablet, kag mga alahas, tigin confirm ya tanan nga ginkuha ya to ang mga pagkabutang. Kag gin confirm ya man ang martilyo amo tong gingamit ya sa pagmartilyo sa ulo sang mga biktima. Kag ang ispading gingamit ya kuno sa paglabo to kay Michael Espinosa. Amo ni kaina ang natabo kag nagahilibion pa sabi. Oo, hibi to siya gina. Di galing hindi mo man makita to kung may luha nga nagagwa sa mataya. So, standby sa atong mga listeners, dali lang gid
basahon tanay mga mensahe nagikan sa aton nga mga texters, no? Ga-text din sa 0929-254-4135. Dugay-dugay basahon man naton ini. Ang mga naga-chat, no, sa aton sa Iloilo Newsline palihog basa, Trixie. From Orly Cabalpin, hello, Mengab sa tanan. Stay safe and healthy. Hello, Mengab Mayong gabi. From Ging Canto, Sotaridona. Taridona. Hello, John and Trixie. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi. Greetings from Ah, Longeles, California. Los Angeles. Los Angeles, Nagkuan mo, California. nagtabid do? Nagtabid? Type, error. So, ara ka mo subong sa Los Angeles. Ging, di mayo lang ang pagpamati da sa mga classmate ni Gingging. Mayo lang ang pagpamati. Gina-shout out ka mo niya. Sabi B, sang WVCST, Western Visayas College of Science and Technology. Kag sa pamilya nila, dira sa Kabatuan, kag Santa Barbara, natamyaw gi kamo ni Gingging Canto Sotaridona, kag si Sir Nards Sotaridona. Eto, Orly Cabalpin, no? Lain naman, black naman. Black naman. Thank you, Gid. Thank you sa sponsor ni Engineer Kinoy Aligain kag Ma'am Gladys Aligain. No? Salamat sa mag-asawa. Kag salamat man kay Orly Cabalpin kag kay Sir Vernon Mandera sa Amerika. Mayong gabi. Kumusta na, sir? Okay ka lang da? Kabay pang okay ka lang da? Kag mapalayo kita tanan sa COVID. No? Hindi na kita pagtapikan. Kag dapat nga mag-practice lang sa gihapon sang Health protocols nga mag-social distancing or physical distancing, mag-wear face mask and face shield, kag ma-clean gid kamo sa inyo hands or bathe every time. Every day. Amo gina. Halong gid sa COVID-19 hindi gid maghatag sang kumpiyansa, sakto gid. Amo gid nang pahanumdom sa aton sang Department of Health pagi kanday Dr. Wanico. Kay Dr. Wanico amo ni ang spokesperson sang Department of Health, no? So nagapanugyan gid sila sa tanan-tanan. Sa mga naga-text dire, naga-chat, no? Naga-chat sa Iloilo Newsline. Salamat, no? Kag ang iba naman nga nagapadala man sa mga mensahe, pagi sa pag-subscribe to sa Iloilo Newsline sa YouTube, mabasa nato na insigida. Kay hindi lang dire sa text line sa 092925444135 ka mo text. Kung may mo sa Facebook page sa Iloilo Newsline o kung sa YouTube dito ka mo chat kay kung dire lang tanan sa account sa text line sa 0929 base hindi ko malabutan basa pare gabi to pertik mo damong daan ngari naman no nagpuugok naman no 90 plus naman yun kung dire ka mo hindi tam labutan isa lang na daan ko oras kung may mo dito ka mo sa YouTube o kung dire sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Hi Bing, Orly Cabalpin, regards ko no, halin kay Gingging, salamat kay Bani, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Kag sa taga Nabitasan, Lapas, mayong gabi sa inyo nga tanan. So, kay Gingging man ko no, hi Ging. Regards manda. Kagamusta lang kamo ni Sir Nards. Haling kay Orly Cabalpin, no? Kabay pa nga okay lang ang tanan. Wala na sa problema. Wala lang sang masakit nga mag-abot sa aton. Amo na yang importante. Amo na yang manami. Kay kung mayo lang yung lawas ta, makahimo kita sang tanan naton nga mga ulubrahon. Kag makabulig-bulig pa kita sa mga mangunguma kag mga mangingisda. Pare yun Uma Ilonggo, nagainggan nyo sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyugon. Ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda, agod may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon.
suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda o mailonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Plus B ang More Power Iloilo, mayo man serbisyo, bangod bringing more to life. Ayos. So, mga amo na lang nga mga mensahe, daw mayad lang, kabay pa nga mauntat na ning COVID. Ipabati ta, noy, ang porsyon sa pamangkot gina sa suspect, sa kay Christian na Tolot. Ara na? Bisan dira nang sa cellphone? Okay na na. Irektatan lang ko na, no? Para mapabati tayong sigida. Pwede na lang tumarikta. Irektahon ta na lang dason di ko. Para mabatian sa atong mga listeners. Inisyalanta. Kay Captain Dadji Dilima. Siya ginadi. Kay Harriet Consular Alvarado. Kay Paul Tarosa sa Miagao. Kay Hannibal Herrera dira sa Haro. Kay Mary Joy. Kay Mary Joy, kay Kuya JJ, kay Nanay Kande, kay Tito JJ. Kay Maninoy Herbert Vigo Santique, dekada 90 sa Guimaras, St. Joseph School, Ihas Disos branch dito sa Guimaras. Kay Teresita Galieto Siason, ang provincial disaster in charge. Kay Erwin Robles sa Manapla. Kay partner Monte Alto, no? Miagaw, Mary Regina Delgado sa Boracay, kay Gigi Gombok sa Victorias. Kay John Marie Jasnes, kay Sir dira sa Tigbawan. Poslian ni Daida, Robert Berlin sa Manapla, kay Akida dira sa Guimaras. Ay Sir Manny Sanoy, amo ni ang tag-iya sa graphics innovative mind. Gapanghimo ni siya sa mga tarpaulin, mayad ni nga maghimo sa nga tarpaulin. Kay Mama Perlin na si Kito, kay nang Pearl, musta na, mayang gabi. Kag sa mga utod mo da, sa mga batch mo man sa Manapla National High School, batch 89, no? Mayang gabi sa inyong tanan. Yari pabati ta ang porsyon sa pagpabutyag sang suspect samtang ginakuan kina sang extrajudicial confession sang iya nga ginpili nga abogado. Sugad sa Bacolod. Yan ako. Balik agad. Nasalitan niya mo sa dahil mong pagbalik dito sa Blackstone, Lot 18, Lagdenville Subdivision, Barangay Pangam Sila sa Bacolod. Ano ang natabo? Nasa ako ng pag-abot. Pag nakita ko na lang si Del Michael, yara sa tayo nga inom na sa hospital. Samtang ako nag-alipin. Sa kanina sa ako ng matututlo, nagsabay nilang ako. Inom sa whisky, kay Del Michael, dito sa nahangitan niya tayo. Samtang kami yung sinisili, namin naman dahil sa Tuesday, ako siya, dito ko sa siya utang sa ako, nabalor sa lesson ko. Si Christian Tulot niya, ginapamangkot sang iyang abogado. Yung lapot ni Bernardo, ang palinila sa Teresa, ito ba yung lapot sa ako manulang, tayo, manulang, Medyo muffled siya kay naka-face mask siya. Kaga naka-facial. Dito nga, kailan ako na nangyagaw kapit. Iya pa magkag, gintatirang, gintatirang, iyat yung numero sa... Courtesy sang Aksyon Radio Bacolod. Gintarin sa sabang sabay, itlog. Pasunod sa ako, motong pero na hampas ko siya dito, gusto nito gamit ang martilo sa iya ulas siya
natong bata ko pa John Michael kag sa dito nga higalunan ako yung palit na nabot dito sa disiling gamit ang pagin nga ako na agaw ko John Michael. Dason, ano pa din ang natabo? Nga matakas ko mapatay sa John Michael pag kita disiling ako nabatiyan dito sa marinig Diyos nga nagasmitan sa mga nagagamay ko nga yung patay mo si Michael samsang si kita ni Diyos nagatin doon sa kabutang kantahan kag ilang nga malay dito dagdali ko sa nga di lapitan kag ako hindi matilo ay ina nagagdagan na lang ito malalag na ako ilang po ni Pagitsya kaya pagkabusang buwa Daw hindi ya mabaton. Ang hinimo ya to. Kuya na, hindi makaya. Kuya na yan. Kuya na yan. Amo nang suspect gilibiyon. Kay antes siya ginpa nga masaker ne. Nagamit sana illegal drugs mo. Hindi naman ang tubig. Sapat kining illegal drugs ni. I-relax na lang. Sobra pa ni sa COVID ang pang pani ang illegal drugs. Tanyo pamilya ya patyo niya kay nga nanay ya utod ni Jocelyn kag utod ini ni Remedios nanay ya ngadto sa Amerika. That's why nga hinablos na pagkabig ni siya. Sabon sa yung kalapitan kag dindala sa dito ya balay nga kag apon pa siya balay nga natawag siya sa mula sa kag ako ang nagsagwa sa balay pero ang tanga ko ang napangi ako nabatian niya nagtawag sabat nga si Presko sabat sa cellphone kag hindi kag ako nangagawa na kuha ang cellphone sa kayong Precious. Kalma lang yun. Hindi kasi ka mo. Pag akong minhatag sa iya ang tablet kagin palantaw ko sa karton sa app nga tablet kag wala makilan ka minuto nagtawag ito doon sa cellphone kita gusto kag hapon yung pasabat sa Precious kag akong siya yung tudwan on manita ito doon sa ito doon sa phone alam mo nagwa o kung nabibo akong motos ang dagang Michael ako na sa karton kag ako kag sa bangko kag ako yung tirado sa tansan wala niya sila ni Diyos di mamalapit sa iya natumbahan. Kuya na yun. Yun ka. Yun. Okay ka lang? Tapos, ano pa rin ang sunod yung may tabo doon? Balik ako sa sunod sang balay ako nga yung sunod. Sunod ako yung pang kagkag ang tanang niyang gamit kag aras ako yung pang himos hasta nga gamit din Michael din kamuha ako yung trapuan ang pading kag martilyo din lago dito likod sa pulugasan niya ng tan dito sa may kusina nga ako ang naghimos agud tanit pero ako natalokang lang na si Precious sige sabat tawag sa cellphone intention ako tawaran mo ko Doon, bago ko tapusin ako ng pamangkot, may ipakita ako sa mga gamit, pwede mo ba ma-identify sa tubang niya Tosne, sa kapulisan, kasi katapos ng media, may mo ba ma-identify? Okay, ipa-identify siya ang mga recoveries, no? Ipa-identify ni siya. Mga na-recover tong cellphone, martilyo, espading, alahas, na ipa-identify ni siya. Di, nagilibion naman siya, bangod nga ang bata, nga na lima, manong-anong na to katoy si Precious, ipatanaw yan ni sa tablet. No, ginlingaw yan sa tablet to.
sa ulihi, daw nagsulod man to pinsarya, kay napahira niya na kuno mga dugo to sa martilyo kag ispadeng. Kaya malaging palapitan to kag amo naman to gin martilyong tunto yan yo. Kilala mo ba na ito doon? Oo. Ang ispadeng ipakita. Sabi ko nga pag patay sila sa tiya o pagkaisa. Kung sa nablos. Pero man ang gamit. Ang ispadeng patay ya kuno ka sa iya nga pakaisa kay Michael Ako na Espinosa. ang gingamit mo, magpatay sila. Sa iya ang martilyo gingamit niya sa pagpatay sa iya nga tiya kag sa iya nga sa kay Precious to. Mako Hindi mo na. gamit, sa dinilihalin. Kailangan naman. Kaya parang... Pakita mga gamit hasta mga laas gin panguhay gin pangawat ya pa. Napang pakita sang iyang abogado. Gusto man sang abogado, yang mas tablisar kung sakto iyan ang sugid. Ang abogado halin ni sa public attorney's office. Dapat ha? Dali na lang matapos ko na. Sa sumunod, wala na ako sarang may pamangkot sa imo. Mayara pala ikaw madugang. Kasi voluntaryo mo nga kami sayon. Ako madugang. Napangagupataw sa Ginoo. Napangagupataw na mga tutulan. Uli siya na inulsot. O sa bagay, why man sang unang pagnulsot. Yan pala yung tanang Tawaran na sa mga katawan, kung mga pasensya ka, ilan na sa Sa subang tanan niya. Matatay. Matatay mo. Tawaran na ako. Hindi ko gusto matabo. Dugay-dugay. Yung talaga may grabe mo kasagan na. Sa pumamalaan nga tinanggap. Ay, mamagkiman. Pumamot na natabo na sa ako. Natabo na sa ila. Tawaran ako. Pag sa mga pulis, nga rin pasigod sa ikot ko kung anong natabo. Sa ang sobra ko binotay, pasensya na ako. Nagbinutig pa siya. May ginumid pa siya ang duwag tawo. Tiyo iyang isa. Kag si alias bro kuno. Si Christian Dondon alias Dondon. Nagsulan niya, bangod ko no si legal drugs mo. Mako mo ni boysen nga legal drugs mo. Tapos lang ako gano'n sa balada. Hindi ko naman yun. Nakatawar ako. Nagtay mo mga ako doon. Amo ning halit sa illegal drugs. Pasensya na ako sa mga dyan na. Yung damo na nila. Pasigod sa ko sa inyo. Hasta pamilya mo pat yun mo kung why ka na sang gamiton. Why ka sa inyong bakal. Kwaon mo ang mga pagkabutang ligya. Sa mga nagadruga na, leksyon na ni sinyo. Amo ning tabo. Ano pa ko sa tawar? Ako may mo. Okay. Papirmahon sa sangiyang abogado sa gin bala itong extrajudicial confession. Papirmahon siya. Gipangingo sanay ang mga ebidensya. Amo ni kinan natabo kadungan sa paglubong no sa paglubong to sa nga apat ka mga biktima. Ara ang presensya sang hipi sang station number 8 kina si Major Jury Puerto kag ang ilang investigador ay ginpatan-aw gid sang abogado. May mga witnesses sa iya nga extrajudicial confession. Kapila man ginliwat ng extrajudicial confession niya mo. Primero, gindalahig ya pa to si Joel Espinosa.
sang ulihi, gindalahig ya pagito si alias bro nga moto kuno nga na nagtaya sa iya sang pusil samtang ginalampusan nga martilyo ning tiya ya o kag ginalabo pa to sang ispading si Michael di way sa kuno himo kay ginatayan sa sang pusil di ginpalakat ka na una ginatayaan ka sa pusil sang nakauna kagwa way kan nugids pules. Sa didto pala nga daan, mabalaan mo na nga daw drawing gid niya. Ginadrawing nga gid ang senaryo. Kung ano ang dapat siya nga pagwaon nga maluwas ang iya kaugalingon galing karga di konsensya bangod tos bata why gin siya ginluatan man guro sang iya konsensya nanugid sang matuod-tuod. Amo na ning karga di konsensya kon si Sir Boy si Kinya pa sa unang galecture samon sa literature. Basta konsensyahon ka na guys ang kugalingo asang imo espiritu da imo kugalingon da bisan magtulog takilid kulob ka da hindi kaktulob di blate Oo, amo ng conscience, yeah. oo kay Sir Boy si Sir Boy si Kinya kagay sa ihas no? Nag-retire na no 19 ang iya kamo ng mga estudyante sa St. Joseph Guimaras batch sa 89 kag 1990 ka kami na no mo gani Sir Boy way ko to gani ka upod kay daw alang-alang gid way kaso kay ginapangamuyuan ka man mga maka-recover sa madali nga panahon kagabay pa nga okay ka lang da no way problema importante nga mag-enjoy pa kita Sir Boy. Kagang mga okay. Ay, si. Ara biyo. Sa ang kanya. Way problema. Mapagbuot sang Ginoo ang makuha na tanan Sir Boy. Basta iya na yang nga pagbuot na iya. Way problema na makuha iya na tanan mga muyo lang kita. Mayong gabi lang da kay Sir Boy. Salamat gid sa pag-tanaw kag pagpamati, no? May stroke pamati, estudyante naman mong discuss naman di. Tanda ni Sir Boy sa una maghimo plot istorya. Himuan niya lang na plot dason ipasunod na ang istorya. Amo na ang mga techniques sa kung paano ka mag storytelling tricks. So sa mga viewers nato na, salamat sa mga nagatanaw sa YouTube, no? Tamyawang iban palihog. From Joy Tamayor Labordo, hello, good evening Iloilo Newsline. Hello, may gabi. Mayong gabi da sa Riyadh, sa mga kupdanan mo da Joy, kahalong lang kamo dira palihog From Maninoy Ali Daanoy, hello, may gabi pre and beautiful Chixie. Hello, may gabi. Thank you. Gabi. Salamat kay Leslie Londonio. Good evening, Iloilo Newsline ni Sir John Trixie. Salamat. Si Ma'am Perlen Sikito at Tomano sa komisyon no naudet ni. Mayong gabi. Salamat. Good evening to the both of you. Hello, may gabi. Sa taga Negros da, mayong baw halong-halong gigamo sobra mga 266 na bilog ang na-infect subong sa COVID. Kalabanan ara sa Silay, sa Bago, San Carlos, Sagay, Kabangkalan. Tay kalabanan nga na-infect da kay na sa interview ni Actional John to sa kay Dr. Juanico, abi nyo bangod sa bulang sa mga tahor da likawin nyo anay bi kay ang makaluluoy na pagpuli ninyo pamilya nyo sa gyapon mayo lang kamo da high school sa Kalo GCT White Mukbalo pagpuli nyo GCT man bakal bulong amo ng problema malatnan yung inyo pamilya that's why nga halong-halong gid likawin nyo na itagob yung katalom nyo ang kabangis nyo sa bulangan kung mahimo palang pahimunong kamo sa inyo balay gina-workout subong sang inyo gobernador da nga pa sa kaon
halin sa MGCQ, himuon anay sa General Community Quarantine para nga makontrol ang pagpakadto pakare sa mga tao, no? Hindi sagad linumbayag bangod ni sa pagtaas sang COVID-19 nga nagpositibo sa Negros Occidental. Speaking sa nga COVID-19, i-check ta bala nga report ni Trixie, no? Update ini sa COVID. I-check ta. Liho ko preparar ang imo nga data. Kay hindi basta-basta ang pagtimbuok subungo. Nagapang vaccine na gani kita, nagapang bakuna na gani kita, pero nagatimbuok pa, nagaspike pa. Kay may ara dira, no? Nga mga dungoles nga dapat nga magpaimonong sa ilang balay, sagad sila waldas de pakadto pakareyo kag iban way man gagamit face mask, ang iban way man naga face shield, no? Way ga observe sa physical distancing. Ti kunara kamos bulangan ga physical distancing kamo dira. Waay Iloilo Newsline COVID Update. Sir Boy, ma-report niya sa ihas man sa kay diraman sa ihas, Trixie. Yes. Go ahead, Trixie. Here are the COVID updates. Philippines sources uh.gov.page. New cases 12,674. New recoveries 593. New deaths 225. Total active cases 190,245. Total recoveries 648,222. Total deaths 14,744. Western Visayas sources wbmc.uh.gov.page. Total active cases 2,939. Total cases 29,571. Recoveries reported today 49 plus. Total reported recoveries 25,823. Total deaths reported today 0. Total reported deaths 803. Worldwide source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 135,469,762. Total deaths 2,931,870. Total recovered 109,006,457. Kahapon to mga 134 million. Kahapon daw mga 134 million ta. So buong 135 million bilog na nangakalibutan. Yes. Hamakon yun kadamo-damo na. Ang na-infect. Hindi pa kita maghalalong. Iloilo Newsline COVID Update. So, aran na sa inyo. Ang aton gobyerno, kapila naman magpanumdum sa aton, kapila naman hambal na sa inyong mga barangay officials nyo, kapila naman kamo i-remind sa ang health protocols nga i-observe ged kung magpadungol ka mo, ara na sa inyo da. Kung may ara malang kalingawan mga kabataan nyo da sa inyo, kay total gapabalo man ang taga more power kung mag-brown out sila. Hindi anay sagad pagwa sa inyo ugsaran. Kung may brown out da ang more power, insigida gapabalo man Kaya mo naging tawag nga more power Iloilo, bringing more to life. Kaya na kung may ara nga brown out gid man, insigida dayon nila pabalo pareho buwas may brown out, no? Yes. Nga matabo diri sa syudad sang Iloilo kay mayara nga pagay moon nga may waton silang maintenance sa ilang mga gabok na nga mga postida kag mga cross arm bla ang ga cross na bla sa babaw sang poste na may cleaningan pa sila nga mga fuse cutout nila da
mga insulator nila, pangkliningan na nila para malikawan ng lost contact. So, kinanglan maka-charge na kamo mas temprano sa inyo nga mga gadget, sa inyo nga mga power banks para nga kung ninali nga may ara kamo importante nga tawagan, hindi kamo insigida nga malubat. Ang umaylonggo bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. So ang umaylonggo ni ginengganyo gin mga pumuluyo sa Visayas area nga magugyon, no, mapasanyugon ang aton nga pagpanguma kag legal nga pagpangisda. Kay kung may bastante kita nga mga pagkaon kag may bastante kita nga isda, mas manami. Kag kung may bastante pagkikita da nga mga ulutan nga ginpangtanom, no, priska na, mas maayo pagid nga makautan-utan kita, at least makabulig-bulig sa aton nga lawas da, bisan nga ara lang kita sa sulod sang balay. May mga mensahe pa kita diribi. Ari mga nag-text di, basahon ko anay magpadala. Si Rica Dasilio, black classmate mo nang isa? Si Tita mo Rica. Kay are. Ma'am Takuyan. Kay Binsi Takuyan. Kay Hello, teacher. Cap Marjorie Diasis Gregorios. Kay Teacher Dayan. Hello. Si Kinya. Ay Mercy Locsin Diaz sa Gimaras ni. Ay Noela Custodio Gamayon sa Miagao. Pamilya nila Arada sa Ordan. SB member Hernani Galvez sa Ordan. Kay SB member Eros Elevencione. Kay GC Caballero sa Carles sa pamilya Bitita da. Kay Gingging Reluta sa Tigbawan, kay Sir Pipo sa Pavia. Kay Ma'am Lida po yun sa Negros. Sir Joren Gabalonos sa Australia. Ma'am Dian Cesar dira sa Timawa, sa kwan sa ano na dagani ang Infante, no? Lavinia Cargel dito sa Manila, Ma'am Mismi sa Nueva Valencia. Romar Marquillero Hibauan Mandurriao. Mary Grace sa San Jose sa Metro Manila. Kay Ede Moriera, Toronto, Canada. Marexi Juanillo Yangguas sa San Lorenzo, Guimaras. Kay Ma'am Vita Fuego sa Zaraga. Marlene Magbuol sa Mandurriao. Kay Friends sa Chos. Din si Friends sa kanito San Pedro. At Timawa. Sa kay Dilen Quinto. Mayang gabi. Kay Jen Umadhay. Dito ni sa Luzon man. Subong. Dorlen Margarico. Daw dira na da sa ano? Sa unahan sa Baluarte. Roger Patricio dito ni Negros Subong. Ay nong Jerry Taklino. Shiba Kanha sa Nueva Valencia ni tapos sa Manila kay Bert Ladera. Roxy Ganancial sa Santa Teresa. Kay Ma'am Glinda Daraog sa Isatyo. Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz sa Nueva Valencia. Kay Mayor Manny Galila diraman sa Nueva Valencia. Kay Major Jeffrey Ferrer sa Nueva Valencia Police Station. Kay Major Kenneth Bermejo sa Jordan. Major Jose Ray Pabalan Vinyas. Kay Nijima kay Digol diraman sa Vinyas na nagabligya ni sa mga isda. Mga priska nga mga isda ara sa crossing patio sa Vinyas. Ay Engineer Rodney Gustilo DPWH. Maria Lialin Diaz Proilan sa San Miguel Jordan. Serge Chavez. Precious Cabalonga. Pamilya Cabalonga. Pamilya Bautista Guiñez. Pamilya La Pascua. No? Villanueva. Talavera. Cordova.
Sino pa da? Ang way malawag. Kay Jopel Cercado. Kay Diding Adi Cueva sa Cavite. Sarah Meloy. Mariana Abaw Barso, Manapla. Cheryl Silauso Malunes, kay Kapitan Ruel Malunes sa Sagay, Negros Occidental. Ang iban guro karon naman malabutan ta ni. Ay dali yasa da ang writer man isa. Ay Aljon pamati may Cheryl Daliva, classmate pa ni. Diraman sa taga San Remillo, Antique, ay Ching, mayong gabi da sa inyo. Salamat sa pagpamati. Reksikantuan ta ang subject sa surgical lockdown ni Mayor Ronaldo Unalgoles ang Dumangas. Kay may duha ka barangay dito sa Dumangas nga may mga pamilya itong naga-positibo man sa COVID-19. Hindi iya siling ang barangay gin-lockdown. Surgical, no? Pilalanik balay ang gin-lockdown. No? Basi bla magsiling ka mo, lockdown na mo barangay. Hindi, ginatha ni Mayor Onala Gules. So, may ara nga naga-positibo. So, para nga pagar sa madali nga panahon, naghimo sang measures ang alkalde sang Dumangas. Yari si Mayor Ronaldo Onala Gules ang mayor sang Dumangas, Iloilo. Well, dua ka barangay ang surgical lockdown nato, no? Ang barangay Pagtugi, Sitio Atan, portion nila na, siguro mga 5 kabalay, ano ka ba na tiktado. Isa sa barangay Basa Mabini, sa Sitio Ice Creaman, doon portion sinadira. So, doon lang barangay. So, sa Vigan, yung barangay sa itang surgical lockdown. So, as identified, tanda na may mga exposure, may mga positive cases, yung pa-lockdown na gradually. Infection, same time, contact tracing. Mga pilatanan ka mga na-infect sa COVID ang arada seniors banduan ng Dumangas. So, subok ba yung different cases na mo? Daw masih musaka pa, terus na pangabay kita sa tumuloy, mga sentence, ligmat na nga ito din yan, sabi expose na sa dua. Ito pangabay na mo. Ang ini nga mga na-infect sa COVID nga mga 23 ni, ano asymptomatic ini sila o consymptomatic? Actually, sabi, mayroon nga symptomatic, mayroon nga asymptomatic. Ang iban, ito sa mga hospitals, ang iban ari sa among quarantine facilities. So, matutalan na sa mga nagparasitive na. So, may ara na sa facility, pila daang kan ang active? Sa facility na ito, mga kami sila, mga sa mga busid lang bilo. Busid ang active sa subong? Sa facility. Sa facility. So, sa hospital facility, dahil naman na yan. Pero included na sa lista ng ventilators. So, sa subong, why naman abisa nga iban pa nga na-infect ang latest na mayor? Wala na siyang na-infect pa? Yung nakakabawa sila, force lang na may RT-PCR test, kasi madugang na na, so hindi nakapakon. Sige man ang contact tracing ninyo sa Dumangas. Sige good. Amo na rin may mga lockdown dito for the purpose of contact tracing at the same time disinfection. Why man niya ka mo why mo pa gin authorize na mga bulangan? Basib lang magpareho to sa Antique? Why? Unta ka na Unta. Siguro. Hindi na sunod na namin ka na. How about kaya sa inyong nga pier, may araman nga bantay abi para nga ma-observe sa Japon na health protocols? Stricto naman sa piyata, pre-post dahil nila,
ito din sa task force manira ang nabauya. Kaya dala mo ng gano'n. So the waya problema kag ara ang mga health workers naton sa Dumangas nga nagabantay. Hindi mo pa kasi wala dito. May bantay lang sa sumbong. Kaya gina-stricto ang kalisinens ng mga kapakaran sa probinsya. So ang ining nga mga pilatanan ni kapamilya yang gin-surgical nimo. Tanan-tanan. Hindi pa din ako kamba specific kung pinakapamilya. Part ang sa contact tracing ang pag-surgical mo. So, gina-identify pa na subong. Kaga, for the purpose yan of contact tracing, kaga disinfection. So, nga ginakdaw natin. Kaya kasi posible nga limabi ko pala ito, internal abi sa contact tracing, mga pito, mga walo. So, ginalampaw na natin. So kabay pang hindi na magtimbuok pang numero nga ma-infect. Kabay pa. Mayor, thank you so much. God bless. Yes, thank you so much. God bless. Sige. Nabatian si Mayor Ronaldo Unalgoles sa nga Dumangas. Ang ilato nga sige ang ilang contact tracing sa mga gingkantuan to bla na sa lamuha to sa nga pamilya. Mga 23 tanan tok bilog mo. Mga individuals ang nagpositibo suno kay Mayor Unalgoles ina mga inisyal pa lang. Kay may mga ginpang swab pa dito sa Dumangas. So sa mga nasa lamuha, sa mga tao kilalahay man kamo, kamo na lang voluntaryo nga magkadto sa hospital o kon sa inyo da nga center kag hambal nga mapaswab kamo. Ay budlay nga base hasta pamilya nyo mapiktuhan pabla. Mayong gabi man kay Riniselda. Dara kay ni Muñoz, mayong gabi kag sa ilaman nga pamilya ay Ma'am Rowena Diaz, Glenn Calopes, mayong gabi kay Fimi Sticumen, kay Ma'am Phoebe Mabasa, kay Tito Marin. Kay si Marin, mayong gabi. Sa pamilya sa Loria, pamilya Lasuna. Dito sa Sagwa, sa US man, kay Gina Jean Lasuna Sarmiento. Kay ng Bernadette, dira sa Kalinog, mayong gabi. Kay Ariel Brasa, GP Hervas, kay Jenna Jowida Diaz kag sa kay Ate Mare, mayong gabi. Sa mga kabataan kay Andre Amre kay Marian ngayong gabi da sa inyo kay Bing Pabiona kay Frank Antak Espinosa ngayong gabi da sa Blumentritt kay Lore Barbaran sa kay Kasalini sa Manapla kay Milani ngayong gabi man da ka sa Milani. Kay Emily Ongga, mayang gabi. Julie Gabito, ay Sarah Remy Gusihos, Eric Binyas, kay Ma'am Rochelle Tugunon, ay Lorifia Larba, ay nangating, ay nung Landoda, mayang gabi. Ay Manay Alice, ay Nini Charing kay Toto Kune kag kay Nining Aileen subuman kay To Alfie mayong gabi sa inyo. Ay ban kang minsay at eksida pang basa palihog kay may kadamo pa gito. Kay Felicity Martires mayong gabi ay Rito Chiva ay Lena Calataro ay Viva Bautista ay Ria Dines Galas, kay Police Officer Galas, kay Melanie Gano Escobar,
may Amibel Igbakol, Ibrahim Kalanaw, kay Ode, kay Buyet Parkon, kag sa iya nga mga kaupdanan da sa transport, may gabi. Kay Cora Aldas, kag sa iya man nga pamilya, kay banahon niya da, no? May gabi sa inyo nga tanan. Trixie, basa ang iban nga mga mensahe man da sa cellphone mo nga nag-text. Sige. Sa taga Victorias, kay Manang Katkat Kumbok, Ante Rosalia Ganancial, sa Isay, Kuya Mickey, Kuya Clifford, Manang Valerian, Titin, Tito Rodney, Manang Biyayan yan, Ate Nining, Tito Alfie, Manang Boy Boy, Marjoy, Manang Linlin, Ate Ting, Tito Gary, Tita May, Shiana, Sazay, Shai, si Pia, Ina, Eliza, Tiffany, Mama Alice, sa mga tinaw sa Sweetie, Papalando, kay Anjay, Tito Conne, Ate Nene, Maya, Bibi Polpol, Manang Shan ng PJ, Teacher Dayan, Teacher Loy, Teacher Vanessa, Tita Cheryl, Mama Tutong, Ante Marie, Amre, Anjay, Tita Rose, Tita Padang, Tito Lyric, Nanay Kande, teachers and students sa Iloilo Doctors kag Basic Education Department, kag people from Clidla, Siesta, Sus. Kag mayang gabi man sa mga security guards sang si Rest Terminal, kag si iban pang mga gwardiya nga nakaposting sa nagkalain nga department store diri sa syudad sang Iloilo. Ngayong gabi sinyo sa aton man nga mga porter na nung Joe, nung Erning, no? Gonzales da, kay Dodo da, kag sa iban pa, no? Nga naga-monitor sa mga vendors naman, kay Suli, ay Tutong, ay Empoy, kay Nining, ng DC, kay ng Rose, no? Iltano, sa mga kabataan niya nga naga-monitor may gabi manda sa mga Blue Guards ta, ha? Kumusta na kamo sa mga utility workers da, mga drivers, mga konduktor, mga official sang Valyacar Transit. May gabi sa inyo. Diri naman kita sa pagpabati sa inyo. Sang update, dumduman nyo na yung tiro, patay na si Carla Dominic Labuson sa barangay Tagbak, Haro. Dumduman nyo na. Di ang mga pulis ta, sige itong usoy nila nga usoy sa mga CCTV. Oh. Kung ano, sinuto nga mga kabalayan da, nga may ginbutang nga CCTV, ginapangabay nila. Di ka mo da mga pumuluyo. Kung mayara ka mo CCTV, mga bay da mga pulis sa inyo, nga kung mahimo tanawon, i-review, no? Pa-review nyo para nga masolbar ni ang kaso nga pagpatay ni kay Carl Dominic Labuson. Kay si Carl Dominic Labuson nagbulig lang ni siya sa tupad balay nila nga may tiyanggi nga gin-attempt nga hold upon. Nagsinggitan, no? Ang tagiya to sang tiyanggi karon kay ara siya sa piyak lang nga kasada nagapatughong, ipagabati ya ginlagas yan ning suspect sakay sa motor ga isahanon way sa makaibalo nga may pusil, may 9mm nga sukbit, ilagas yang alagas nabtan niya nalabot ya gidman dira sa Tagbak magpakadto kabla sa Metropolis na undi da may rotunda na da may tower na dira lang sa likod suno ini kay Police Captain Eduardo Siakon ang hipis ang Haro kay ginpa-describe ta siya kung diin gid natabo ang insidente. Kadamo sang tawo na da kung gabi. Mas manami guro sir nga kung mag-reenact kamo kung gabi kay damo posible nakakita damo naga-standby. Pero daw wala sa may magwao nga maghatag testimonya, mag-testimony sa aton nga mga pulis magkooperar para madakpan ning suspect. Ang atong mga pulis hasta na sila sa kaingin lapas sa pagsunod, no? Pag-check sa mga CCTV. Daw dira pa lang sa kaingin nadula na kunong suspect. Why mabalan kung din siya naglusot? Either naglusot siya rekta sa plaza sa Lapas o kung nagliko siya pawala pakadto sa
sa Baldusa, Lapas. Check ta ang atong interview ni kay Police Captain Eduardo Siakon kay Blanco sa gihapon sila sa identity sang suspect. Sir, ang mga panakan niyo mo, sir, follow up and then coordination dito sa Lagines. May mga kuwan natin sila, may mga findings natin sila sa mga report dito pa sa ila sa buong kuna. Ila to development man. Daw naghatag na sir sa cash reward ang isa sa mga nag-support sa pamilya Labuson para madakpan lang ang ining suspect. Yes, sir. Bali actually, isang 2 days ago, nagkuha din sila ng motor ni Carl, ang iyang magulang na lalaki. Dali naka-open na siya sa akin, nag-contribute ang family para mahatag ang 100,000 cash rewards. 100,000 sir, no? 100,000 sir, oo. Kasi naman nakasabdos niya. Lead to the rest of the suspect natin. Sa nagligat sir, daw may ginasunod na kamo nga suspect, no? Kag kundiin siya nagpadulong. Kumusta ang pag-trace up niyo sa CCTV? Na-locate na sa? Negative ba kita sa sir? Asab na sir ang test ng kwala sa Lapas area sir. Pangyapon sa CCTV ang pag-yapon. Kay muna ganun sir ang ibang ginabi sa request letter, formal request letter, o iba okay man at least anytime pwede mo mag-view na CCTV. So medyo delayed ang kwan nato sa mga request letter ng libra sir. Pero okay man sir, at least kwan mo sila. Yung sagot ng basta may letter. Sa pag-trace up nyo, sir, sa diin nakamukutob sa pag-trace sa whereabouts ang suspect, on ba siya ang CCTV? Diyan na sir sa may kwan na pakato na Plaza Lapas. Sa Plaza Lapas na. Yes, Ang description ganito, sir, liwat ang suspect, kay base lang nga mayara nakahibalo, kag base balan nila ang description nga daw ulo ang gidman sa kilala nila. Pwede sir maliwat na ton? Ang description sa suspect, ang sir medyo skinny siya, tapos dark complexion, according sa tanong genetic na close encounter niya to. And then, ang ginasakyan sa ato suspect is, una itong report is, ang timbre sa ato isang Eros. But then, sa dalayo natin nga, sunod sa CCTV, nakita natin nga nagwa nga line niya, motor ang ginamit niya. Bali, nagkuhan siya, makaanggil siya sa Honda Click niya, 150i. Wala plaka, tapos wala siyang side mirror nga 2 kabilo. Ang mga more or less pila edad niya, sir? Hindi tama din sir, hindi ang edad sir, but then motor, tapos nakapula sa helmet, itong jacket, according to Common Jenny, but then gina-verify pag itamon. Kamumula na sa description. So far, why pa sa complete identity, inibase pa lang niya sa nakuha sa closed circuit television. Yes sir, wala pa talagang identity sa suspect. Oo. Ang inyo pag-trace, dira pa lang nagdulog sa plaza sa Lapas. Why pa mabalaan kung nagpahiriyo siya o kung Burgos siya o kung nagrikta sa Tinda Lapas o kung nagkadto sa Divinagracia o wala pang balansar. Yes sir, oo. Para pala kami sa plaza sa Lapas nga area sir. O kung nagliko man sa Pawalabi, pakadto sinikway, no? Why pa, no? Pwede man sir, oo. Malagang sir ang tao tapos sa buong libo sir. So iyawan ka mo trace up galini sir. Son si Mayor Triñas hindi bla sir nga daw nagmando na kay ICPO Director Oldarico Garbanzos nga dakpon gid ang suspect. Yes sir, as far sa ang mo sir, ang guidance man bisan pa sa guidance man sa mga city director si Colonel Garbanzos is dakpon salbaran ng kaso ngayon sir. So kabay pa nga masolbar na ang inang kaso. Sir, kung nanugid man nga development sir, base sir nga maka-contact liwat kami lang sa imo. Thank you. Police Captain Eduardo Siakon. So why pagid sang complete identity, hasta na sila sa Lapas sa pag-check sa mga CCTV camera. So sa mga nagapanagiyada sa CCTV, matagan ninyo ang ato nga mga pulis para mapadasig ni ang pag-identify sa suspect nga nagpatay kay Carl Dominic Labuson
nga nagtinguha man ganing isa nga mabuligan to ang nagpangayo sang bulig si Carl Dominic bata ini ni Liganes SB member Larry Labuson. So kabay pa nga mabuligan naton ini. May lang nga pamati man sa mga pulis naton sa Campo Delgado, sa ICPO, sa IPPO kay Colonel Guerrero, sa IPPO, sa ICPO da kay Colonel Oldarico Garbanzos. Ay kay Lieutenant Colonel Riobin Siason, no? Sa tanan nga mga barangay officials, mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa mga nagapangita sa buboda sa manok, feeds kag bulong abi para sa kasapatan, dira sa Quinto Distrito, ang CL Diaz Poultry Supply may ara na da, may baligya sila, ara sa Bagakay kag sa Hacienda Consita. Katuin nyo lang da ang CL Diaz Poultry Supply, pangitaan nyo si Chichi Lucindo Diaz kag sa pamilya Lucindo mayong gabi, no? Sa mga nagapangita man sang Bukoshek, kadto ka mo sa Kamalig sa Ceres Terminal, pangitaan nyo Sweetie Bukoshek, may ara da, barato na, saboroso pa kag timplado na yasang kimest. Amo nang manami, no? May sweet cream man da bago. Buko man na sa gihapon, puro na pure gina nga buko. Kadto kamo dira sa Sweetie Buko Shake. Rexy? Gusto niyo mabakas ang itlog? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, S. de Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May aman sila sang mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egger Farm, piska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagyan ng Day William kag Josie Lagman. Kag kung gusto nyo magpakayo sa mga dalag kung mga balay o kung magpa-design ka mo, ara man ang load lift trading and services isa kadako nga construction firm ara da sa San Jose del Monte, Bulacan. Pangitaan nyo lang da si Engineer Joey Diaz ara dang ilang opisina, no? San Jose del Monte, Bulacan. Gapang disenyo man sila sa mga dalag ko nga mga building. Kag kung mayara ka mong kasapatan, magpa-check up ka mo sa masapat nyo, dapat sa rehistrado nga veterinarian. Kadtuin nyo si Doc Ronnie Galia sa likod sa Provincial Capitol sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Ara ka mo sa Nueva, sakay lang ka mo, kadto mo sa Libon. Ara ka mo da sa Hordan Wharf, sakay ka mo kadto sa Libon. O kung ara ka mo si Bunag, San Lorenzo, kung Buena Vista, kadto ka mo sa Libon, pangitan nyo si Doc Ronnie Galia. No? Rehistrado na nga veterinarian. Pangitan nyo lang, daara lang sa ila balay kay way pasasang klinika eh. Okay? So, hindi makalipat more power Iloilo, bringing more to life. Kag, Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kaya ito ni Hansel Di Dulo, mayong gabi. No? Kaya Sir Giovanni Vai, sang Journal Visayas, mayong gabi. Sa iban pa nato nga mga listeners kaga mga viewers, salamat sa pag-upod. Kita naman kita sa next week, Lunes. Di ka mo magkalipat like, share, and follow sa Iloilo Newsline. Kung gusto nyo ang iban pa nga mga impormasyon, kaya ang iban na direkta naman sa YouTube, tanawin nyo sa YouTube, Iloilo Newsline man sa gyapon ang inyong tanawon. Arada ang mga iban pa nga mga impormasyon kung hindi nyo makita sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Sa mga Ilonggo, ara sa iban nga mga lugar, maghalong gid ka mo. Inaye ka mo sagad pa sayang-sayang kay mabudlay, basi tapikan ka mo sang virus. Mayara ka, Patrick, ngay ka? Si Dr. Ronnie Galia, mayaman siya sang Facebook page, RJ Veterinary Services. RJ Veterinary Services. Yes. Tanawan yung Facebook page ni Doc Ronnie. Ay may araman, may mga instruction pag idasya.
Kasi Yes. makita ninyo da. At least makadugang-dugang sang inyong ihibalo. Okay? Nahalong gid Hindi gid magpadungol i-observe gid nato na mga protocols, health protocols naton da ang mga panugyan sa mga barangay officials, ang aton mga public officials, ang Department of Health. Tumano naton, hindi kita pinasaway. So, wala na kita sa tiniyon sa atong pagpangalaga diri sa Iloilo Newsline. Salamat gid kay Engineer Aligayen kay Ma'am Gladys Aligayen na sa pag-sponsor sang t-shirt to. Ayos. Guwapo. So, masarang nato ni nga ipabugal. Salamat gid, salamat. So, diri lang kita kutob sa atong pagpangalaga dinhi ang inyong mga alagad. Chixie Faith Comarche Diaz. Ako naman, Johnny Yanson Diaz. Salamat sa inyong pag-upod. Mayong gabi, Pilipinas!